Nice Yaga Channel, nagapasalamat sa padayon ninyo nga suporta subong nga tuig 2022. Kami magapadayon sa paghatag sa inyo sang drama, kantahan, hugot kag iban pa. Makalingaw kag makapakadlaw sa aton tanan. Dirigid lamang sa inyo, Nice Yaga. Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Hala, nasa Enrique man naman sugata ko. Uy! Catherine! Mayong udto sa imo. Maayong udto man sa imo. Enrique, ari ka man gali dire? Oo, permi ako dire. Kabalo ka naman niya sa amon. Simple na lang yung paglagaw-lagaw sa mall. Kati, siyempre, bisan ano lang gusto mga baklon, mabakal mo man. Kati, may kwarta man. Ay, sorry. Basi masiling ka ba lang nga daw katikalo na gid sa akon? No. Kay balo ako nga, pasarangan mo na. Tungod, oo, insakto ka. Madamo ka mo tuod sang kwarta. Sino'y nang upod mo? Nobya mo? Pwera ga ba? Ay, miss. Ako gali si Mela. Mela? Oo. Yaya ako ni Enrique. Ako na nagpadako sa ihalin sang gamay pa siya. Okay. Oo. Kung kay balo ka lang ko na nun sa kabuot niya bata, ambot na lang gid. May love ka na lang gini sa iya. Aww. Insakto ka gid yaya. Oo, nakita ko man niya mabuot man si Enrique. Super buot gid. Kag mapagbigay pa. Matuod din na. Toto Enrique, nagay ko da bisang ipang grocery be. Kay wala gid to sang pangkinanglanon sa balay. Oh, sure. Wala problema. Kabuot siya, no? Oo, matuod. Pangbakal ko na lang gali dayon sa sudan to. Do sobra na ho. Kasadya sa inyo nga duwa, no? Ang magi kami na ni Toto Enrique. Ano pa gid ang gusto mo, yaya? Mabakal ka lipstick? Oo. Para mas may love pagit sa akon si Ruben. Labay magaling akon, Catherine. Hindi ba na nakamuno ka sa akon nga... Nga makita na kami ni Daniel? Oo. Gusto mo, buligan ko ikaw. Makita na ka mo subong? Okay lang, Enrique. Tungod, ay. Daw kagina pa tadi ka pamahaw, wala kita istorya. Tarsa kagid bala, Yaya Mila. Amo gina si yaya ko. Ay, kay kagina pa ko balay ginagutom. Ay. Hala, Yaya Mila? Kantahan ko mula ikaw, Anay Kat. Ha? Sige, abe. Bakit ba hindi pwedeng maging tayo? Ang nais mo ay kaibigan lang ako. Ano naman? Kaaga pa. Pero, lugi na subuan ako yahaw. Do na miss ko siya. Kamusta na siya ay hansubong man? Amo ni oras.
nagalabay ina di siya sa amon kay nagakuha siya sang tubig sa bomba. Kakyot nga bata kag kagwapa. Ay, kamusta ka na ayhan, Katrina? Ang gugma sang mga tigulang Oy, daw sa igi nga nagakamang. ay hala, Bisan anuhon mo sang tikwang hala. kakapyot gid sa kabataan. Bah, Ay inday sa pagkabati ko, wow. kinpangaluyagan kasang balo. Ang linugaw sa bakba mo, Uy, nahimo gid nga kalo-kalo. bah. Mas kubado, ako ginapabati-batian mo? Igo kaluhaw, Bah. Ay, mas kubado. ako yaluloy yung kabalogid ko. Nga may nabatyagan kagid sa dalaga nga ato. Una mo pala nga daan nga pagtulok kay Katrina. Do, nakita ko gid ang Ang ano? kalipay sa imo. Oo na. May nabatsyagan ako para sa iya. Malipayon ako lo para sa imo. Pero pamangkot da, palangga mo siya. Naluyag ka sa iya. Siya ya, may pagtamod man sa imo. Do nabatsyagan ko mas kubado nga may ara. Ha? Nga, Kay siyang diri pa bala sila siyang una. Kada nga magkitanay kami na. Kung makachimpo, ginahakos-hakos siya ko na. ay tuod. Oo. Tapos, dumabatsyagan ko gid nga may luyag man siya sa akon. Ew, pilingon. Kay nagahutik-hutik na siya sa akon nga. Nga ano ko no? Nga, Ilyong, Ano ko no ilyong palangga ta ka? hindi Ano man gali? Ilyong, may pamahaw ko da. Hala, kanami gali sa aton magkanta toy no? Oo man, dong piho-piho ta eh. Kasagad sa aton ba? Nga, aton kaugalingon, aton dayaw ba? Ti, sino man abing maintuan na ipa. Kundi, kita man lang nga dua. Amo ged. May pamangkot ko bala si mo, migo toy toy. Ano na migo no inoy? Aryo, ano English ang kahoy be? Kahoy? Nara eh. Nara? Hala, siling ni tatay, ang English kuno siyang kahoy bala. 3, kung tatlo eh. Nga. Ako naman mamangkot sa imo ah. Ano ang English bisang bulak? Bulak? Ala, apos-apos ba? Ang English ang bulak, rosas. English ang bulak, rosas? Te, ano man be? Flower eh. O te, ikaw abe, pamangkuton ko. Ano English bisang taka? Sus kapos, manwit eh. Ariyo pamangkot ko sa imo. Pila kaliko ang dalan halin sa hinubaan pakadto sa Bacolod. Pila kaliko ang dalan halin sa hinubaan pakadto sa Bacolod? Oo, Damo-damo pila guro ng kaliko. hindi ah. Te, pila man bi kaliko? Dua lang eh. Ano? Liko ka sa wala, kag liko ka sa tuo. Aring pamangkot ko pagido. Ano ang tawag mo sa utod sang imo iloy nga hindi mo tiya? Hala, do kabudlay na yahaw. Ano ang tawag mo sa utod sang imo iloy nga hindi mo tiya? Oo, Ano bi?
Tiyo eh. Migo Noy, Ano migo toy? pwede ka anay, di ka palayo. Ngahaw. Kay basi wala makapatay ko tao, hindi oras haw. Pero, antes kong magpalayo, may binalaybay ko bala sa imo. O sige bi, ano nang binalaybay mo? Ang hambal mo sa akon, ako lang ang higugmaon. Kag wala na sang iban pa, nga palanggaon. Nagpatigid ako, nga ikaw ang sincero. Apang nakibot na lang ako, nga ikaw, gulpi lang nagbago. Abot sa imo.